Mga balita nga atong tutukan karon sa One Western Visayas. Iloilo City Police Office mas ginpasangkad ang operasyon kontra kriminalidad kasunod sa mando ni Mayor Jerry Treñas nga gyera kontra street crime. Ginapayag drug queen sa kalakaran sa illegal nga droga na dakpan sa istansya na dismiss nga pulis anay karelasyon sang subject. Empleyado sang CDRRMO nga ginaligar nagpalasik sa supply sang katong ginpanginwala ang mga akusasyon batok sa iya. Naandan nga ruta sang tanker sa pagrimit sang kwarta, wala masunod sang driver. Reenactment angot sa natabo, igapatigayon sang kapulisan. PBBM magatambong sa rally sang alyansa para sa bagong Pilipinas sa Iloilo City. Hugot nga seguridad, ginapatuman sang otoridad. Kag anay siman, mas ginpiling ang magnegosyo para makaupod ang iya pamilya. Pagsaulog sang Valentine's Day, espesyal sa mag-asawa, tungod una ini nga salubon sa sulod sang 6 ka tuig. Bantayan karon sa One Western Visayas alas 5:10 sa hapon.